Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni kadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Kika Channel 11. Kag subong batian niyo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari ng top 10 nga mga balita sa Negros, subong nga adlaw. No face mask, no ride policy ginatugyan sa syudad sa mga operators. Nagmahal ang tanan, inang sabat sang gobernador sa reklamo nga mahal ang bilis ang balaklon sa panaad sa Negros. Nasapon nga bangkay sa Barangay Ali sa Bacolod City, nakilala na. Pag-asa nagapaandam sa publiko batok sa extreme danger nga init. Kag sa Good Vibes, contest sang patahom-tahom sang design para sa mga center island sa Bacolod, ginlunsar. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, nagdangat na sa 23.6 million pesos ang final sales sa Panaad sa Negros Festival. Top grosser ang mga LGU pavilions nga may 16 million pesos sales. Nagasunod naman ang mga kiosks nga may 5 million sales kag ang trade fair. Tuman nga nagapasalamat ang gobernador sa tanan nga komitiba nga nagbuylog para mangin madinalagon ang liwat nga pagbalik sang Panaad sa Negros Festival. Sa Pasalamat Festival sa La Carlota City kung sa diin dinapit nga bisita si Vice President Sara Duterte suno kay Lacson, wala man nakatambong sa sini nga Panaad ang Vice Presidente, ginsiling sini nga magatambong na siya sa madason nga tuig. Samtang may mga feedback man nga tuman kamahal sa mga kalan-an sa Panaad sa Negros Festival. Sunod sa gobernador, hindi naman ini bag-o pa bangod kada Panaad may kasubo nga mga feedback. May pagsaka sa inflation rate, rason nga may pagmahal. Ikaduha, nasarangan man sa mga bumalakal, amugani nga may saka sa sales sunod sa gobernador. May pagbuot man sa bahin sa mga customer ang paggasto. Sa pihak kabahin, ang sadto anay plano nga buksan ang Panaad sa weekends ang dapat anay nga talakayon sa mga mayors ng kada banwa kag syudad, ilabi na nga maggasto man ang ini nga hilikoton suno kay Lacson. I think ang mahal subong is not only in Panaad but nagsaka man gid ang presyo. But if you think about it, we probably have broken the record as far as sales is concerned. Meaning to say people still would afford to buy, no? Because kung hindi na gid kung sobra mahal na gid, I don't think sales will reach 20 million, no? So it's always supply and demand, no? People were willing to spend. Sa number 9, ang pag-asa nagapandam sa karon sa publiko batok sa tuman kadelikado nga kainit. May posibilidad nga makabatsyag sa mainit nga panahon nga magaresulta sa extreme danger category o kung tuman kadelikado ang pila ka mga bahin sa Pilipinas. Base sa 5-day forecast ng pag-asa, ang General Santos City sa South Cotabato ang mahimo makabatsyag sang dangerous maximum temperature tubtob 47 degrees Celsius buwas kag mahimo maglabot sa 53 degrees Celsius sa Huwebes nga adlaw. Patag sa pag-asa, base sa heat index scale, ginakabig nga danger category ang temperature nga 42 degrees Celsius to 51 degrees Celsius nga mahimo magatugas ang heat cramps, heat exhaustion kag heat stroke kung madugay nga makabatsyag sang malala nga init ang lawas ang tawo. Ang extreme danger naman kung ang kapaang ang mabatsagan nga magalabot sa 52 degrees Celsius pataas, mas mataas ang posibilidad man sa heat stroke. Sa tinalikdan nga Sabado, madamo nga lugar sa pungsod ang nagabatsyag sang tubtob 42 degrees Celsius nga temperatura. Sa number 8, deadline para sa SIM registration ang gin-extend sa tubtub 90 dias. Buwas na kuntani ang deadline para sa SIM registration sa Pilipinas pero kainis ang aga ginanunsyo ni Department of Justice Secretary Boying Remulla ang extension ng deadline sa sulod sa 90 ka adlaw. Ini sa pihak sang announcement sa Department of Information Communication and Technology nga hindi na pag-i-extend ang deadline. Ang sadto anay mahinay nga dalagan sang SIM registration nga nagalabot sa average nga 200,000 per month
ang hinali na lang nagdamo sa nagapalapit na ang deadline. Sa report sa Globe, humalin sa weekend naglabot sa 1 million ang naghingagaw parehistro sa kada adlaw. Hindi tanan pabor sa SIM registration kag nagakwestiyon sa legalidad sini pero ini ang sabat sa gobyerno sa nagalala nga problema sa scam gamit ang SIM cards nga wala marehistro. Sa number 7, sa Cabangalan City, isa ka mangunguma patay matapos nga bunon sang kaupod sa baylihan. Nasapuan nga patay ang 37 anyos nga si Ricky Figueroa sa barangay Tan-awan sa syudad sang Cabangalan sang kahapon nga adlaw. Sa may buno sa nagkalinain nga bahin sang iyang lawas. Sunod sa PNP, nakita sa Domingo sang gabi ang biktima nga nagadalagan pagwa sa baylihan kag siya ang ginalagas sang sospek kasi Reggie Reyes. May nakasaksi man sa pulis sa pagbuno sang sospek sa kay Figueroa. Pagkarason nga adlaw, ini ang nasapuan nga wala na sang kabuhi. May personal nga away sunod sa PNP ang duha kag dito sila una nga nagbaisay sa baylihan at large pa sa karon ang suspetsado. Sa number 6, lalaki nga may diferensya sa pamensaron patay matapos matiruhan sa pulis sa Bayawan City. Patay ang 31 anyos matapos ini matiruhan sa Domingo sa pulis sa police station sa Bayawan City, Negros Oriental. Sa investigasyon sa PNP, ang biktima nga ginaalegar may diferensya sa pamensaron ang gindala sa police station matapos ginreklamo sang pagpanghampak sang kahoy sa isa ka persona. Sang ginpakaon sa police station didto kagulpi na lang siya nang haboy sang bato sa on-duty nga pulis nga si Patrolman Claire Belono. Plano niya kung tani kuhaon pa ang long firearm ni Belono sang ini ang natumba rason nga siya nitiruhan sang pulis. Wala naman sang plano nga magpasaka pa sang kaso ang pamilya sang biktima kag nagpangayo lang sang bulig sa pulis. Sa number 5, patay nga nasapuan sang kahapon sa Barangay Ali sa Bacolod City ang nakilala. Isa siya ka call center agent. Nakilala na ang bangkay nga nasapuan kahapon sa isa ka payag sa Villa Rosario sa Barangay Alihis. Ang biktima ging kilala nga sa iyang mga upod sa trabaho nga si Alex Dolorosa, 35 anyos. Ang biktima ang sunod sa pulis isa ka call center agent. Isa sa ginalantaw karon nga motibo nga ginalantaw sa PNP sa pagpatay sa kay Dolorosa amo ang hold up. Masami nagalabay sa among nga dalan sunod sa pulis ang biktima kag mahimo nga ginbalabagan siya sang sospek o kon mga sospek kag intiro. Nakuha sunod sa pulis ang motorsiklo ni Dolorosa lakip ng iban pa niya nga mga pagkabutang dala ng iyang cellphone. Palay ng investigasyon sa PNP kag ila karon ginapangita kundi ina ang motorsiklo sang biktima. Sa number 4, ginadihon nga solar project sa Barangay Felisa sa Bacolod City sarang mapadayon sang proponent sunod sa Committee on Health. Bisan ginapamatukan sa Barangay Council sang Barangay Felisa ang ginadihon nga solar farm project sa barangay nahimo gihapon mapadayon sang proponent ang ila proyekto. Inisuno kay Councilor Claudio Puentevilla ang pamuno sa Committee on Energy bangod 2014 pa nagkakuha sang resolution of no objection o kunrono ang Negros Solar PH para sa 150 megawatt solar farm project. Ini magluwas man sang endorsement sang nga nahatag sang konseho. Si Barangay Felisa Punong Barangay Ramon Hardin ang nagpalabot sa sang resolusyon sang barangay sa syudad agud mapamatukan ang solar project na ila ginapatihan makaapekto sa ikaayong lawas sang pumuluyo. Ang solar farm project ay gatukod sa masobra 113 hectares nga propiedad sa boundary sang Barangay Felisa kag tabunan sa Bago City. Sa Ngunyan has no choice but to endorse because complete ilang requirements like DNR, ilang ACC, ang ilang permit to operate na submit man sa Department of Energy. All the requirements have been submitted to the Sanggunian. If all the requirements have been passed, they can operate. O pursue with the project sa construction. Because wala man unless if they move to recall Rono, lain naman na yung yan. Kasi ang Rono, I cannot defend, hindi niya ako yung E-previous pa to.
Sa number 3, naging sa karon sang 15 milyones pesos nga pondo ang Office of the Provincial Agriculturist ini para mapahagan-hagan ang epekto sang El Nino phenomenon sa mga pananom. Sunod sa kay Provincial Agriculturist Edmundo Causing, tuyo sang pondo nga magbakal sa mga pumps kag engine, kasubuman mga binhi nga sarang magamit sa mga mangunguma. Nalakip sa ginapropose nga pondo ang mga training kag food for work assistance. Sunod sa kay Governor Eugenio C. Lacson, ang proposal kung nagdugang nga pondo ang ginaduso sang OPA ang iya pa nga talakayon upod kay Causing. Sunod sa pamuno sang OPA sa karon, wala pa man sila sang may nabaton nga report bahin sa halit sa pananom tugas ang tuman nga tig-ilinit. Pero damlag pa, iyan ang agin sila nga may mga pila na ka mga mangunguma nga may mga rain-fed nga mga pananom kasubong sang palay ang wala na napatigayon sang second cropping bangod sa ginalantaw epekto sang dry spell. Santo sa direktiba sa Department of Agriculture, may El Nino Task Force na nga ginporma. Sa number 2, luyag nga likawan ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson ang pagpatuman sang restriction. Rason nga nagapanawagan siya sa mga negrense nga maggamit sang face mask. Nagapabilin sa Alert Level 2 ang Negros Occidental kung sa diin ginamando ang pagpatuman sang 50% capacity sa mga establishment indoors para sa fully vaccinated adults kag 70% capacity naman outdoors. Sunod kay Lacson, luyag niya anay nga panilagan ang sitwasyon. Nakita na sadto ang epekto sang restrictions sa ekonomiya. Sunod sa iya kag padayon pa sa gihapon ang pagtibawas. Sa karon 74 ang active cases ng Negros Occidental kag 11 ang new cases sang kahapon. Manubo pa man sunod sa gobernador ang utilization sang healthcare facility sa probinsya kag wala man nagadangat kung sa diin kinahanglan nga ihanda balik ang mga quarantine facilities. Nagapabilin nga bukas ang Cadiz District Hospital bilang COVID-designated hospital. Nalakip sa panawagan sa gobernador ang magpa-booster kag magpabakuna sa mga wala pa nabakunahan para mapangapinan ang kaugalingon. Samtang may bilin pa, mag-avail na sang vaccine. Hindi mapatud kung may mag-aabot pa nga supply gikan sa national government. Dugang pa niya, ang mga senior citizen mas maayo nga likawan na ang paglagaw anay. Now, as much as possible, let's avoid putting restrictions. So I'm really recommending again the using of face mask, no? Para lang we can protect ourselves, no? Otherwise, if the trend continues to go up, then maybe an executive order already is needed, no? So in the meantime, I'm just asking the Negrenses to, on their own, to agree to going back to wearing face masks. Is that an appeal? Yes, I would like to appeal to the Negrenses, no, to wear face masks. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Pagpatuman sa no face mask, no ride policy ang ginatugyan sa lokal nga panguluan sa Bacolod City sa mga private operators sa public transportation sa Bacolod City. May libre nga face mask nga ginapanagtag ang katapos ang Public Order and Safety Office sa mga nagakanto sa Bacolod City Government Center. Sunod sa kay City Administrator Pacifico Maghari III, magluwas nga gina-require ang mga empleyado nga mag-face mask. Ginahaylo Manila ang mga nagakanto sa BCGC nga magsuksok sa face mask, ilabi na karon nga nagasaka ang kaso sa COVID-19. Si Mayor Albi Benitez nagsiling nga istiktuhon man ang pagpatuman sa mandatory use ng face mask sa public transport kag sa healthcare facilities sa Executive Order No. 7 ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Gindugang man ni Atty. Maghari nga yarat naman sa mga pribado nga kumpanya ang istrikto nga pagpatuman sa no face mask, no ride policy sa mga jeepney kag bus terminal, seaport kag airport. Kahapon, unang nga ginanunsyo ang mandatory nga pagsuksok sa face mask sa Bacolod, pero gilayon naman nga ini nga ginbawi kag ginpathag sa syudad nga sa public transportation lamang ini mandatory pati na sa mga health facilities. Humalin Enero tubtob Abril 2023, naglabot na sa 221 ang COVID-19 cases. 8 diri ang napatay kundiin kalabanan sa ila unvaccinated.
Gani magluwas man sa pagpanghanda sang temporary treatment and monitoring facility, pabaskugon man sang Emergency Operations Center ang pagbakuna ilabi na sa mga booster shots para mas mapangapinan ang publiko sa amo nga balatian. Itong monitoring unit natin siguro muna na siya. They will be tasked by our city mayor to do that. For example, ang dito, pwede ba sa kanila? Yeah. All enforcers natin, correct naman. The prerogativeness ng bus company, kung mapasaka sila o mapasakay sila kung hindi. Pwede man na. Well, like any other private establishment, kung hindi mo follow sa rule mo, you have the right to to prevent the person from entering the establishment. So, the same holds for vehicles. Sa Good Vibes, ginunsar sang Rotary Club of Bacolod ang patahong-tahong design para sa Center Island sang Bacolod. May report si Nico Delfin. Kalabanan sa mga Median Island nga makita sa Bacolod ang nagakaguba na kagang iban, ginahimo na lang nga halabuyan sang basura. Pila lamang ini sa mga kabangdanan nga ginlunsar sang Rotary Club of Bacolod kag katapo sang United Architects of the Philippines Bacolod Azucar chapter ang Median Island Design Contest. That our road Median Island needs rehabilitation because if you compare it with the other LGUs, it is an envy to see uniform Median Islands that makes that city proud. So we are proposing the same. What will happen is mostly the city government will actually fund this project. Particularly DPWH will have to come in. Tinutuyo sang civic sector pud sa local government unit nga makapili sang disenyo nga sarang ipatuman agud matagaan sang panibag-o nga dagway ang mga dalanon sang syudad. Ginahaylo man nila ang suporta sang iban pa nga mga organization upod sa kabaranggayan para sa pag-maintain sang igatukod nga Median Island projects. Islands are being used as dumping ground or sites of garbage, especially sa Tindalo and Nara Avenue. Grabe, genetic po. And some Median Islands are following. Ratanin po tangan na nila ilad ang garbage sa Median Island, which will not speak well of our city. And we know the thrust of our mayor is to clean up and to make changes. It's really nice to have a uniform look for all the Median Islands. So as soon as we select the design, then construction will start. And the Rotary clubs will be adopting a stretch of Median Island. And so, but hindi na namuntanan makover. So we are encouraging other organizations and even private individuals who would like to help. So that our roads will become our pride. May malapit sa 20 ka mga Median Island project sa syudad nga sarang pamapatahom para sa ginahandom nga Green City sang Benitez Administration. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Mas matahom mo siguro kung uniform ang pag-design sa mga Center Island o kung median tawag nila. Kag mas patahom mo siguro para mas malai naman ang buwa sa Bacolod. so do uniform may agwaay no kung may mapilian na magid ang pinakatahong nga design. Nga design. At least matahom pa gid ang Bacolod. Kaagam ito mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkatabo sa imo nga palibot. Dapat balansa kag eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.